Sa Good Vibes, natestingan mo na bala ang Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge? Nagadamo ang nagabaton sang challenge kag aton saksihan ng ilang mga dance moves sa report ni Romeo Subaldo. Welcome to Bacolod. Welcome to Minopan. Chicken kutik ang Sumugod sa ginlunsar ang music video para sa Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge. May mga grupo kag individual na nga nagbaton sa pagpangangkat. Ilaman ginpakita ang ilang version sa Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge. Mayara sang mga grupo. May rider. Kag may mga individual. Pero agaw atensyon, ang latest nga nagbatong sang challenge, si konsehal Ising Salanga, nga game man sa sininga Kalingawan. Pero may pa-contest pagid para diri. Bukas ini para sa mga grupo kung dance groups. May ara man sang Arena Festival Dance Competition. May registration anay pero libre lang ini. I-check sa ilang Facebook page nga Bacolod Chicken Inasal Festival ang mga mechanics kung paano mag-intra. Ang Bacolod Chicken Inasal Festival magasugod sa May 24 tubtub sa May 26.